Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Today is July 18, 2022. Lunes ito ang presentation sa inyo palatuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Subong adlaw mga ka-aksyon isa kadako nga balita naglanog na binadikto sa pungsod Sri Lanka. Subong adlaw man mga ka-aksyon na pamatudaan nga ang pungsod India amo na ang may pinakadako nga ginpautang sa pungsod Sri Lanka. Amo ni mga ka-aksyon nga mat-amat kontani nga nagsalbar sa pungsod nga mat-amat subong nga nagabangon man matapos ang tuman kadako nga utang kag inflation rate nga na-experiensyan sini sa nakaligad nga mga binulan. Sunod rin mga ka-aksyon sa pinakauling available nga datos nga aton nga nakuha gikan naman sa International Monetary Fund. Ang pungsod India ang nagpanguna sa mga nagpautang sa pungsod Sri Lanka nga naglabot mga ka-aksyon sa 776.9 million US dollars. Aksyon Radyo. Kumpara mga ka-aksyon sa ginpautang naman sa pungsod China nga yada lamang sa 67.9 million US dollars. Aksyon Radyo. Basta mga ka-aksyon sa report, this didn't include the full package of foreign assistance from India, which approximately mga ka-aksyon nagalabot pagit sa 3.5 billion US dollars through June this year. Bangod mga ka-aksyon sa mga multiple credit lines, mga term loans, kag mga deferred loans. Kung aton pamatian ang kalabanan sa mga ka-aksyon, kalabanan utanggid sa pungsod Sri Lanka sa India mga ka-aksyon. And because of this development na lapawan na sang pungsod India, ang pungsod China sa kadakuon sang ginpautang naman sa pungsod Sri Lanka. Ang pamangkot paano ini natabo mga ka-aksyon kay matapos nga nagbatsyag sang tuman kadako nga inflation rate ang pungsod Sri Lanka way back April mga ka-aksyon. Ang una gid nga nag-rescue sa pungsod Sri Lanka amo nang katupad sa nga pungsod nga India. Amo na mga ka-aksyon sa tinatawag nga neighborhood policy sang gobyerno sang India ako ng pagbulig sa mga katupad nga mga pungsod sa tion nga ini nagapakatubang sang krisis. Eventually mga ka-aksyon wala na naibaluan nga nagralapaw na galiya pidara ka milyon o kon ka US dollars ang nautang na sang Sri Lanka diri sa pungsod India. In the first 4 months, Sri Lanka mga ka-aksyon took the receipt of foreign loans. Kabalo ka ang utang subong sang Sri Lanka sa nagkalain-lain nga mga bangko, sa nagkalain-lain nga mga pungsod ang naglambot na sa 968.1 million US dollars. Aksyon Radyo. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan na Aksyon John Diaz kag welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano bala mga balita nga dapat dito bantayan diri sa atong pagpangalaga diri man sa atong balatuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa atong naman nga headline number 1. Victoria's PNP may duha ka persons of interest sa pagpatay sang isa ka anay agrarian reform leader sa banwa sang Manapla.
Suno sa mga kapulisan mga kaaksyon, wala labot sang gunman nga naglutang sining biktima nga si Ronald Berito. Ginlakip naman sang kapulisan sa mga sospetsado. Ining driver mismo mga kaaksyon sa motorsiklo nga ginsakyan sang sospetsado sa pagpalagyo sinigikan sa crime scene. Dogang padiri sang kapulisan antes na tabo ang pagpanglutang. Nagistoryahanay pa ang biktima kag ang kinatudlo nga gunman. Sa ito naman nga headline number 2. Maestro, where are you? Maestro mga kaaksyon nga ginatudlo gunman sa pagtiro man sa isa ka babayi sa syudad sang Kabangkalan. Sa gihapon wala pa nagsungka sa kapulisan. Sunod sa Public Information Officer sang Kabangkalan City PNP. Do kahapon balamong July 17 mga kaaksyon, nakabato na sila sa impormasyon gikan sa pamilya mismo sining sospetsado nga may plano ini magsungka sa kapulisan o galing na orita na nagahana tubtub subong nga mga tanion. Wala gid nakapakita ning sospek kag wala man nagsungka sa kapulisan. Ginapadulungan ng mga kaaksyon sa mga kapulisan ining lugar kung posible nga ginapanaguan sining sospetsado apang wala gid sa makita sa mga sospeko. Pangod mga kaaksyon ining maestro pod ang iya mangod nga isa ka aktibo nga kafgu. Hindi silang ginatudlo nga sospetsado nga nagtambang ko nagluthang pilason sining isa ka 38 anyos nga babae sa barangay Orong sa syudad sang Kabangkalan tinalikdan nga Sabado. Sa ito naman nga headline number 3. BCPO directors ginmando ang hugot nga pagbantay sa mga kawatan. Ilabi na subong nga tiempos muertos. Ginmando mga kaaksyon ni Police Colonel Tomas Joseph Martir sa iyang mga hepe nga pabakuron pa ang presensya sang mga kapulisan sa mga lugar nga mga damo nga tao sigurong buot siningon sini in mga strategic area kung saan mga kaaksyon ni masami ginakadtuan, masami ginalagawan, masami ginahukmungan sa nga publiko mga kaaksyon. Ang pinakatinutuyo sini diri ini malikawan mga kaaksyon ang kaso sang snatching, mga salisi, pickpocket, robbery, ilabi na mga kaaksyon sa inyo mismo man nga mga puloyan. Malikawan ni nato ng akyat bahay nga nagataas naman ang kaso sa bulan sang Agosto. Sa ito naman yung headline number 4. Lalaki ginluthang kagabi dira sa may barangay Villamonte. Ang balita una na batian diri sa Aksyon Radyo Bacol Baka Aksyon. Ginreport sang kapulisan makuno pertigro kaugot sining sospek 13 ya kapila sa lawas ang naangkon sang biktima. Na-recover mga kaaksyon sa crime scene ang 21 kabasiyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Nagsunod rin sa kapulisan, wala man kuno sang kontra ning biktima ho. Wala man sang record kung illegal nga droga ang paghahambalan. Sa karon ginausisa pa sang kapulisan ang isa ka persona. Inisang ginaligar mga kaaksyon nag-file sang kaso batok sa biktima. Bangod nga wala bala mahuman ang ginpaobra nga salakyan sa ginapanagiahan sini nga car shop. Sa ito naman nga headline number 5. Panay Guimaras Negros Bridge Project. Kagang pagbalik mga kaaksyon sang Negros Island Region o ng NIR ang duha sa mga proyekto karon nga ginalauman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga mapatuman man sa idalom sang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Tay-tay kag NIR coming soon ayhan. Sa ito naman yung headline number 6. Ginapanawagan mga kaaksyon sang gobyerno probensyal sang Negros Occidental sa mga local government units. Inibla mga bandwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental nga magpain man bala sila sang kaugalingon niya nga pondo para mapabakod pagid ang kampanya kontra dengue. Kabalo naman kita mga kaaksyon nga ang probinsya sang Negros Occidental ini karon ang may pinakamadamo nga kaso sang dengue sa Western Visayas. Tiging klaro diri ni Lacson mga kaaksyon nagdamo man ang kaso sang dengue diri sa probinsya pero hindi endemic ang kaso kag wala sang plano nga magdeklarar sang state of emergency.
Aksyon Radyo. Balik naman gikan sa City Hall, igadulong ni Aksyon Dale Salazar. Masubo niyo kay 11 anyos nga bata nga babae patay bangod sa dengue diri sa syudad sang Bacolod. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Sa ato naman yung mga balita nasyonal, antes pa man ang report sang patrol, 82% sa mga Pinoy nagapati nga gusto kuno kag masaligan ang resulta sang nakaligad nga piniliay. Aksyon Radyo. Senador De La Rosa indiyo magkooperar sa investigasyon nga pagaymuon sang International Criminal Court. Nga why? Anong ginakahadlokan? Aksyon Radyo. Presyo sang gasolina magadubos sang 5 ka pesos, samtang diesel magadubos sang 2 ka pesos mga ka-aksyon. Parte good news day para sa totanan ng mga motorista. Kadungan sila, may good news man ang Aksyon Radyo kaina. Aksyon Radyo. 44% sa mga Pinoy wala magustuhan. Wala sila kunuluyag o wala sila nanamian bala sining K-12 Basic Education Program. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangalaga din ang Aksyon Report Afternoon Edition. Lunes nga presentation, Hulyo 18, tuig 2022. Sa buong hapon mga ka-aksyon, libat na magkinamadunong sa inyo sa pinakamadalag ko mga bagong mabalita na tipon sa aton mga Aksyon Unit Reporters. Aton Aksyon Patrol Reporter rin kaupod naton sa diligid lamang madugay. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, tugtog kita alas 6 ang takna subong nga gabi. Ako naman si Aksyon John Diaz, kag welcome na welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Mayad nga hapon sa tantaran ng mga tagpalabadi. Diri sa 61 ka mga kabaranggayan sa Sdak Banwa sang Bacolod. Sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Abi attendance check nato mga tagpalabadi. Pwede na ka maka-aksyon ka login kag kabadalasang inyong mga mensahe. I-comment lang dira sa ato naman yung live streaming. Sa ato nga Facebook Live, i-search lang www.aksyon.radyo.bacolod o kung www.facebook.com/aksyon.radyo.bacolod. Or pwede nyo man makaka-aksyon i-text pinagi naman sa ato nga text hotline 0963-7570874. Suliton ko 0963-7570874. Ang inyong mga mensahe at taga naton sang igtalopangod sa diligid lamang madugay. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:08 na. Hindi na kita magoyang pasang tempo. Hindi na kita magpaligoy-ligoy pa. Hibalo nato ang pinako nga sitwasyon sa balibot sang syudad sang Bacolod subong nga hapon. Upod naton sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Aksyon Zil Minardo. Aksyon Zil, mayong hapon. Aksyon dyan, maayong hapon. Mayad nga hapon. Do ka maayos ang Wala ato daw. now. Gani, humuk-humuk ko na. Humuk-humuk ang? Humuk ba? Bawo ah. Humuk-humuk na maayong hapon. Do ka na may torn ng sentirada ya. Smut-smut na yung padagan. Sabon yung papango. Hindi na, ano? Di na, no? Normal ang sabong. Haba. Harin kami sa Mayano. Harin kami sabong sa Dalan, Luzuriaga. Do ka nami guro sang hapon niya kay do ka ano sa subong? Do ka ano ganini? Do ka aktibo subong sang iya nga giyos? Pero tigid mas pa nga. Na mo. Ha? Pagpakalayo. Aba, werte na kabaton pagpaka maayo. Sana all may ginabaton. Oo. Ganda sa sabon na ka namin sa smile ni Papango. Di ka mo subong nga matino Aksyon Zil. Gahay ko heart talk sa kagina. Oo, gani man. Anyway, subong nga matinion din ang patrol. Ara ka ba serious ang Lakson? Punta ka sako ay. Dalan, Luzuriaga, Lakson, oo. Dako, ganda action dyan, no? Subong gani, ti ang kada punto, kada dalan, nagdiri sa may syudad sa Bacolod, di action dyan, may mga traffic enforcer, no? Nga naga-control as ang lakata ka traffic ko action dyan. So, Okay. sa Magino,
Hindi na maging amo ni oras aksyon dyan, na diri sa maya dalan Lacson Zuriaga, hindi gid amo na kadamo iya ang salakyan nga nagalabay-labay, no? Dito rin yan sa maya Burgos, Lacson, no? Doka grabe gid ang gutok o kung nakahinay ang nakatasang trapiko. Di kagina sa paghapit, tagali dito aksyon dyan sa may Ceres Terminal, bala sa may South, hingin kakasa nagali ang baran aksyon dyan, which is nagligad. Galibot pa ni ang series ang magpasulod kag magwa sila bala sinino kung maglakatlo sila sa ilan ni tagsa karuta at subong niya wala na baral kag daw may gina-construct sila so do kanami naman ang tanawon kay ni daw hindi na bala sila nga magutok gid no kag ang pagwa kag pasulod sa niya hapos na lang para sa mga buses dira sa may terminal no, sa may Lopez Haina action dyan kag nag medyo hawan-hawan gin man dira sa may San Juan sini action dyan no ang mga spaghetti wires bala. Okay. No, naghihipid-hipid na action dyan sa aton nga pag-checker so subugan. Pero as far as I know, subong adlaw do wala ay operation ang task force spaghetti wires. Kay do ano sa do before weekend do dra sila nagasugod action sila. Oo ga sila action dyan inang Martes, Miyerkules, Huwebes, Sabado, Domingo. Pero kung Lunes kag Friday, nawala sila operate kay para malikawan ang paghinay nga lakas ng trapiko wala action dyan. Yes, kay balukati. No, of course, expected every Monday. Apod tigil ka sakong atong nga madalanon kay kadamo sa mga nagaginawa. Damo nagabalik sa trabaho nila, damo nag-adjust, damo nag-aabot diri sa Bacolod City. The same true with Friday because Friday is also a busy day. Kay tigay nabot ga pinuling iba, na iba nagasulod, nagalagaw ang iban man. Tumayo man na, at least bala may araman tempo sila nga hindi man nila matublag ang trapiko sa Bacolod Action Sale. Yes, correct reduction dyan kay Tiko nga weekend hindi na maganda mo na grabe no ang lakatas sang o kung kahinay ang lakatas sang trapiko kay medyo makapahuway man action dyan ang aton kauturan ni nga nagapang amuis mo no ang gapang utod niya sa mga nagalambod nga kable so diri makita nato no ini ang mga spaghetti wires nagligad sa diri sa may CC ayo nagligad action dyan may nagatinunto na di pero subong tigin pahigta na nila naging amat-amat na hipid kagti ang ginaplanuhan ni subong kung paano naman ni daso no ilubong ini ang mga kable kiti sa pagkabaloto madako-dako man yung budget kagati nagasapol man ang sabahin sinisang telco kasubong man action dyan no, sa may Sineco no kagang mga iban pagidi nga nagapanagiyas sa mga kable diri no sa may syudad sang Bacolod action dyan so far subong baladaw amo ni oras action dyan masagod ako dulong na Gani? ya ano mo gagalom kagati wala gid adlaw nga makita naton ang subong no kapaang katama sa nga tiyempo kag nga aton nga mga kauturan diri sa may Bacolod City Public Plaza nagapaunay-unay lang no damo sa gihapon action dyan makita anta ini ang mga volunteers sige silang ilang panidlo kada 2 ka oras yung mga volunteers no dira sa may Central Market makita naton ang kung obserbaran man ang sitwasyon nga kanami na kay na maintain na ang katinlo kag dira man sa may Libertad din labian man naton no sa nasambit ligan nga gabulig na flashing sinisa nga drainage man mismo ang mga nagabaligya dira sa may isdaan action dyan so subong daw hindi na gid amo nakabako ang sitwasyon sang isdaan dira sa may Libertad Public Market sa Rio may mga baligya na nga prutasan sa may plaza ayon no kag amo na di subong ang sitwasyon sang dalan ng San Juan rin sa hindi na amo grabe gid no hinay ang nakatasang trapiko o kung nalakalaka na lang di ang makita naton ang salakyan subong adlaw action dyan so for action dyan no sa aton nga pag-obserbar diri sa palibot sang syudad no malinong kag matawhay as of this time kag wala sang major incidents nga nagkalahinabo action dyan observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radio. Salamat gid sa observation report sang patrol. Kay Aksyon Zil Minado back-to-back na kay Aksyon Papang Nixon Tahom. Pinakauling ang sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod, mga ka-aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Aksyon Radio. This time mga ka-aksyon, kabalo naman kita, let's talk about Sri Lanka. Dari sa ato nga pagpangalagad, we will be dealing and discussing sining sitwasyon sumonga sa pungsod Sri Lanka. Ano gid bala ang sitwasyon mga ka-aksyon? Sa Sri Lanka mga ka-aksyon, isa ini sa kapungsod man sa Japon
diri sa may Asya, no? Pungsod mga ka-aksyon kung saan nagapangatubang subong sang isa ka ginakabig pinakadako nga krisis. Hindi lamang mga ka-aksyon sa kwarta, hindi lamang mga ka-aksyon sa resources, bisan pa krisis sa sulod sang ilang nga gobyerno. They're facing very huge crisis right now mga ka-aksyon. Ano gid ang ginsiguran sini? May nagluntang nga protesta mga ka-aksyon sa Kapitolyo sang Sri Lanka, sa Colombo, sa tong bulan sang Abril, kag naglapta ini sa bilog nga pungsod Sri Lanka. Ang mga taho, ini sila makaakso nagaproblema kay halos hindi na sila kabakal sa mga basic commodity nga gusto kag kinanglanon nila sila nga matag-adlaw nga pagpangabuhi. Wala labot sila makaakson, may harap pagit sang shortage. When you say shortage, kakulang sa supply, wala sa mga nagkakaigo, abi makaakson dila nga produkto nga gina-forward o nga available sa mga merkado. May shortage sa mga basic commodity kaangay sang gatong, pagkaon, even bulong. Sa mo sila nga tiyempo nga may pandemic. Ang ilang inflation on that particular month, way back April, is running more than 50%. Kung dali sa Pilipinas, sa 6% naton, 6.1, do hindi na naton mabaton. Dito sa pungsod Sri Lanka mga ka-aksyon, nagasubra pagit saya 50%. And wala labot sina ang pungsod Sri Lanka, wala sa nagakaigo nga gatong para sa mga essential services nila, kangay sila mga buses, mga tren, mga medical vehicles, kagbisan sila mga opisyal, hambas ang opisyal nila, wala sa nagakaigo nga foreign currency para mag-import pagid sila sang mas madamo. Ang kakulang sa gatong kaangay sang kakulang sa gatong makakso nagatugas sang petrol kag diesel nga magsaka amo na nga hindi na masarangan. And that's the reason why inflation rises. Ano inflation now? Ang inflation amo na yung pagsaka sa presyo sang mga balaklon. In late June mga kaakson, ginban sa gobyerno sa Sri Lanka ang pagbaligya sang petrol kag krudo sa mga non-essential vehicle sa sulod sang duha ka semana. Kung sa diin ang pagbaligya sang gatong, sa gihapon restricted sang gobyerno. Ginsira ang mga eskwelahan, ang mga taho ang manduana nga mag-work from home, agod yung ma-conserve ang mga supplies mga ka-aksyon. Ang pinakapunto sila, hindi man nato ma-discuss in kabilugan, wala na sang kwarta kag hindi na makasarang nga makapabakal o makapamalaklon ang pumuluyo sa pungsod Sri Lanka. Ang rason, una, natamaan sila sa utang. Nalubong sa utang ang ini nga pungsod mga kaakson. Kay kada giyo digto, utang nga utang. Ang problema sa utang nila digto, wala na manage sang husto sang gobyerno. Di ang ulihigan ni mga kaakson, gingamit pa nila ang nagkalain-lain ng mga media network, social media platform, para lang nga mapagbuwa sa publiko nga ang balasulon hindi ang gobyerno. Luyag nila i-divert ng atensyon kag ibasol sa nagluntad nga COVID-19 pandemic, ining natabo subong nga krisis digto naman sa pungsod Sri Lanka. Pero ang kamaturan si Lidri mga kaakson, madamo nga mga eksperto nagasiling, ang sala kag ang balasulon among hindi maayo nga pagdumala sang gobyerno nga ginapamunuan ni President Gotabaya Rajapaksa. Eventually mga kaakson, bangod nga ginabasol gina ang gobyerno sa malawig nga mga tanion, ining si Gotabaya Rajapaksa ang nagaling kag ginbayaan niyang pungsod Sri Lanka nga lubong sa utang, lubong sa problema, kag ginagutom ang mga taho o kon iya pumuluyo. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Amo na makaakson ang sitwasyon dito. Simple lang kita. Let's check Mr. Frank Carbon of Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Well, just like to know, sa bahin sang ekonomiya diri sa aton pungsod Pilipinas, the primary question would always be, ang sitwasyon sa Sri Lanka wala maka-apekto diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Ikaduha, may nakita bala sila diri nga daw pareho nga senaryo nga mahimo ang natabo dito sa Sri Lanka, matabo man diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Wala man naton ginapangayo mga ka-aksyon, pero kung taon naton may mga senaryo, may mga sitwasyon nga daw amo-amo gid. Do ka familiar gid bala mga ka-aksyon. Karon mapadalman pag sa pila ka man news sa public affairs program diri sa Aksyon Radio,
Mabala, ano pa rin naman Kakson ang real score sa likod sini mismo nga natabo dito sa Sri Lanka? Joining us this afternoon sa aton nga pagpangalagan is Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Sir Frank, si Aksyon John Diaz sa Aksyon Radio. Good afternoon. Yeah. Diyan man hapon man mo. Yes, Sir Frank. Yeah. Concern lang kita dari, kabalo naman kita subong sa Sri Lanka per tigitong krisis financially, resources-wise, even the government may problema sila. Sir Frank, anong pananawan mo sinidiri sa nagkakatabo subong digto sa Sri Lanka man? Anong rason sa likod sini? Mabalik ko kadali, no? Antes ang pandemic, ang Sri Lanka is a middle income na nasyon. Buti na nun, ang halos 90% sa ila tao may trabaho. Good paying jobs. May Okay. balay. Ang kabataan, the eskwela, kag may pagkaon sa lamisan nila 3 times kasi 4 times a day. Okay. So, they're living, very good living ang nila standard of living. No? Ang main source ng income nila before sa pandemic is number 1, foreign tourists. Nagko. Oo, ang ila foreign tourists. Dason, I think, Guro, ikaw, kabalo ka man sila, bugatilaw ka man, ang isa sang pinakanaming nati sa bilog ng kalibutan, harlin sa Sri Lanka. Yes. Ang export nila. So, grabing dollar nila na resort. Sri Lanka tea is one of the best. No? Oo. Then, so far as food is concerned, pero sila sa aton, ang staple food nila, rice man. Yes. They have enough rice. Oh, they're not importing rice from sa aton. They can produce the rice. Yes. No? Oo. Then comes the pandemic. Pag-abot sa pandemic, of course, di pareho sa aton. Ang tourism nga foreign tourists, sila, wala. So, dako nga volume sa kwarta nga kasulod sa ilang nasyon na dula. Oh, amo man ang ilang nga tea. Tungod kay ang tanan nga tao, ang tea is not the basic or staple food mo. Nag-reduce man ang ila export money sa tea. Okay. Oo. I don't know ano nagsulod sa ulo sang ila presidente. Balan mo, ang Sri Lanka, autocrat. Diktator. Kung ano na pinsaran sang ila leader, ila presidente, amo na why na siyang mga congress, senador, congressman, why na? Immediately, nag-order siya. Sili niya, do kadako sang atong kwarta nga ginapagwa nga bakal kita chemical fertilizer sa gwa. Kada produce mo. Why amo man ang pesticides kadako. Kay ginabutang ta sa aton nga agriculture. Sinya ay. Kaya waay kita subong sang kwarta sa tea nato nagdutay, tourism wala. I-save na ning ginabakal ta nga kwarta sa fertilizer. Ma-organic ta? 100%. 100 chemical fertilizer, synthetic. Kaya mo man pesticide. I-save to ni tanan. Ubra na lang katidaya fertilizer na ito, no? Compost na lang ka muna. Organic muna. Dunutan nyo ng dahon. Unan mo, itada. No? Para makapig kita sang kwarta para ng ekonomiya ta mabalik. Pero ang order ya, nationwide, tanan. Why automatic? Oo. Kasi ang tao, ang farmer siya, hindi pa kabalo magamit siyang kwan, why pa matudluan siyang organic. Hindi ka ni kabalo mag-imo siguro composto or organic, kundi in makwa at everything. In fact, nag-order sila sa China, isa ka barko nga manure kuno to. What manure sa ano to? Pag-abot to baho, damo ulo na nabutin. So, ipabalik naman kay instead ng kwan, naglain. So, after 180 days, duwa ka cropping, guro na siyang humay nila, rice, 20 to lapit 30% reduction. Shortage ang rice dugangan pag siyang tinilang sungway na kwartang tao, tourism, kabalo ka man kung tourism, kuni ang kwarta lapta, alin sa puerto, ang mga porter, driver, taxi, resorts, hotels, and restaurant, wala. So, ang kwarta sa tao, income dutay. Ang pagkaon, nagsaka gulpi, kiti bugas, wala. Oo. Ang tao, hindi nakakaon. Dutay income, mahal kayong pagkaon,
Tungkol sa apektado man sa ang fuel. Si riot amo na. Pero palagi yung ila presidente kay nagpareho sang aton people power bla. Remember mo to, Itcha Power? Yes. Na ang Malacanang ginransak man, sinaka man, tingila mo man ang balay sa presidente nila, sinaka man nila. Pero Sir Frank, ang question so, din naton, Sir Frank, anong posible dapat naton nga tun-an? What should we learn from this scenario sa Sri Lanka? Diri sa ato namang pungsod Pilipinas. Kaya mo na, ating kabati ka man guro damo, mandi sa aton bala environmentalism no? Organic, tita no, sila balo learn from Sri Lanka, yung organic, kinanglan amat-amat, matuon kita, hindi pagulpihon. No? Pati one more ring, tanang nga right organic, hindi gali pwede. Magproblema kagid. It takes some time na ang duta mo kuan balang organic, hindi siya nutrients, daw soil conditioner lang siya. Kinanglan ang duta mo, may nutrients gid. Imo mo siya na itatapon. I'm not an agriculturist, pero amuna kinanglan from chemical, hindi mo ma-jump totally kwaon ang chemical kay ang ginakaon sang kuan is chemical, wala sa duta mo. Kaya ang duta mo, why na? Kaya may nutrients, di kinanglan, ang imo duta, balikon mo na yung nutrients siya. So you mean... Soil enhancer, conditioner. Oh. So in short, hinay kita. So organic. Okay. Okay, mahal pagid ang aton bugas. Suwong kamahal ng gadaan kay dutay lang production ta. Maglain pagid ang production ta, magamahal pagid. Amo man ang natawag kanila ni bala nga i-convert na lang sa solar ang tanang agriculture lang ta, himuon man solar or himuon man biomass, tamtid nga pagkaon, himuon man na fuel para sa agriculture. Mawadam kita kay kung magutom galing tao, alsagid siya. So you mean, Sir Frank, you mean, Sir Frank, ang diri sa pungsod Pilipinas, ang kinanglanon naton obrahon is to make sure that we have food security. Na ang kinanglanon sang tawo nga pagkaon ara. No? Oo. Either ma-import kita kung kasarampas bakag madugangan ding aton nga produksyon. Okay. Amo nang ang food security ta is not we're not independent from other country. Kabalo pa man siguro. So in short, tantawon gid siyang gobyerno nga we have enough money kag slings nila subong damo $50 siya reserve pwede pa tayo at isa ka 9 months 10 months maka-import no o sa mga pagkaon ng tanan. Okay. Pwede pa. Ang problema lang kaya ang tao dapat tunggang ginilang presyo na dapat masarangan siyang tao. Yes, no? Kasi tungod sa pandemic kadamo man sang nadulaan pa sa obra. Kung may obra man, tunga lang. No? So in short, ang income mo nagdutay, kung ara gid man na, nagamay man tungod siyang sige saka ng presyo. No? Ang balo ka man siya siguro, nga ang imo budget for sa isa ka semana, subong dako na gid na 3 lang kadlaw. No? Anyway, kung mahal sang pagkaon gid. Pretty nilo, nagsaka man. No, kung nagamotor ka, kuan ka, saka man mo gasolina o crudo, o transportation mo. Kung may lang ganit, ang kabataan, aralang sa balay, no, galo o kuan. So kung galakat, pag inaplitihan mo dalang pagkaon, mga problema pa yun. Pero anyway, Sir Frank, tiyan mo na, first and foremost, ang Pilipinas dapat i-secure nato ng food security naton to make sure man nga nagakaigo ang presyo kang masarangan sang taho. Sa agriculture, Sir Frank, ang mamamang kainati ang obrahon rin naton to focus on agriculture pero hindi naton pagkalipatan, hindi naton pagulpihon ini balik organic. We have to make sure nga ang production is still enough nga makaproduce ang enough man nga supply sa mga pagkaon. Damo sinang punto dira. Kay ti kinahanglan natin secure ang pagkaon diri sa Pilipinas. And kabalo ka, Sir Frank, I don't know if you agree with me. Siguro ang isa sa rason kung pagpugo mo to sang fertilizer nga pagsulod ti ang imong negosyo man no? Hindi na mag-amugin sila ka-progresibo, Sir Frank, ining negosyo, ang business, ang economy, kay Tio. Sino pa mabaligya si mo fertilizer kay wala naman ka mo gagamit? Ang fertilizer, pagkaon sang tanom. Tunuwa ako, dapat, duwang kwaon niya na, either ma-chemical ka, synthetic, or ang imo duta, may iya siya ng nutrients.
Pero kung waay mo na siya gintatap, nga mabalik-balik ang nutrients siya for so many years, waay blagi na pahuwayan, no? Pagbilin da mga donot, kag magka-recover na siya. Kung sige mo lang tanom na, maubos ang iya nga nutrients, hindi ka nakapadako sa tanom mo, hindi ka nakapabunga, tingin mo pala. That's why, chemical ka na. Eh, sige, why mo ginapawayan, why mo siya ginapares mo ang duta mo. That's why, kung taga-kalinog ka, taga-ililo ka, kita mo ya dito sa kalinog, ang umaya namon, ginatam na namon munggo. Oo, kaya ang munggo, ang dunot da, ginakuha niya, ina-enhance ang dutang nutrients, ginatam na namon siyang imodibla kwan, nakaunding nga pula ng manami na. Sir, anyway, and of course, another thing, Sir Frank Pagibla, I think doon nakitang giguro ni Presidente Bongbong Marcos, there's an urgency, a sense of urgency sa pagkaon, kiti siya isubong nagapamuno na sa Department of Agriculture. Do you think this one is also a good thing or a good action sa gobyerno nasyonal nga mismong Presidente nagapamuno sini? And anong imo nga ginalauman diri, Sir Frank? Actually, medyo worried kami sina kay dapat subong ang problema sa agriculture kadako-dako daw napabuyan na. Di siya naguro ka 20-30 anyos. Kabalo ka agriculture, tawag ginadadako. Wagid ang ekonomiya ta. Service sector lang ni, tigdiri sa urban area ang gagro. Industriya, wala man mga matupren. For a president, nga amo ni kadamo siyang problema nga tubangon niya, India, 30-40 nga problema sa Pilipinas, iya nautod ang linya. I was a little shocked as Sir Aksyon hen, kaya ang balik Sir Frank. Doga problema, sila kuno nga si President BBM ang nagpungko sa Department of Agriculture. Ipamatian binaton, anong rason sa likod sini? Ang iba nagambal nga it's good thing that the President is taking charge sa Department of Agriculture. Sir Frank, yes? Go ahead, Sir Frank. Anong rason, Sir Frank, nga concerned ka mo nga si President BBM ang kakapyot subong sa Department of Agriculture? Number one, ang Pilipinas, pwede kadako sa problema. May problema sa oil. Di ba? As you said, food security may problema. Ha? Oo. Ang aton nga, anong panawag ni, ang tourism ta. Huwag pag nagbalik, amo na sang isa sang pinakadako tangakwan. Ya, kuan sang kwarta man, no? Tourism, BPO, ang aton nga remittances ang OFWs, no? So, amo nang kadako. Oo. Aton may ara pa pandemic. So, in short, ang atubangon sang presidente, hindi normal na nasyon. Kundi, pareho man sa ibang nga nasyon, medyo wala pagkaka-recover sa pandemic, no? Ga-recover pa lang ni. Ikadako bala sang imo nga tubangon. Namuda mo nga klase problema. Tapos, ang isa ka major problema which is food security, ikaw pag ito matutok, so medyo matungang imo tsimpo. Instead lang nga matutupan mo. Tapos, hindi man siya agriculturist, hindi man siya agronomist. Okay. Why man siya nag-ismilada? Why hindi man siya farmer? So, amo nang worry namon dutay na dapat nangita ni siya maayo tani nga tao. While may bias siya towards food security, towards agriculture, so he should put their kani tao, no? Isa, duwa, tatlo, nga tutok gina, 24/7. Amo lang na yung paminsya ron kung paano mapa-improve ang bugas ta, mapa-improve ang isda ta, mapa-improve ang baboy ta, manok ta, no? Amo na. Amo nang ginapang-import sa pasubong, no? Oo. May swine flu pa tato nga wipe out man. So in short sling namon, dapat may butang gida siya nga maayo nga tawo, no? Oo nga plant-based, kag animal-based nga tutok din sa pagkaon. Because now kay gusto yaman natin, of course, medyo bias da, linglingon niya naman permi, no? Twice, thrice a month, linglingon, kamusta na kumuda? Pero dapat may tao gida nga matutok gida 24/7 sling now. Amon niya black nga kwan nga pangbasa. Okay, sige. Sir Frank, thank you gid sa mo time. Someday siguro may invite kita diwat diri sa atong nga program. Good afternoon, Sir Frank. Sige. Mayong hapon man dyan, ha? Salamat man sa Chinko. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Salamat kay Mr. Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry.
Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:34, magabalik ang atong pagpangalagad pagkatapos gidamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Alright, mayang hapon, good afternoon sa tatanan nga mga tagpalamati via Facebook Live. Good afternoon dira kay Ma'am Cecil Bikbik. I'm watching your program, Sir John. Please greet ko na family Ismelia, Belieza, Evangeline Langroto, Mincher Gonzaga, and Sandra Bermelio in Yellowbill, Binubuhan. They're listening in your program. Good afternoon, Sir John. May God bless you. What else? Mayang hapon kay Ma'am Christine Menyes Villalobos. Kaya, mayang hapon Aksyon John. Sino si Kaya? K-H-A. Ay, kagawa ni Bongjo Campo, mayang hapon dira kay Kapitan Vito sa Barangay Maawa. Ma'am Marilo Varon, good afternoon. Good afternoon, Aksyon ga monitor to FB Live. Tamyaw ko lang, mayang hapon. Okay na tamyaw, trabaho ko lang. Kay Barangay Captain Remy Halea, mayang hapon dira ako, no? Dini sila ni Mama sa Binubuhan, si Kapitan Remy Halea, no? Ako na lang matamya, pumulo sa senda, talaptapan ko nagpamati, good subong hambali Ma'am Cecil Bekbeka. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Evelyn Pomoseno, mayang hapon. Alihid Vilasiran, good afternoon. Sa Nabulaw si Palay, galantaw ko na sila subong digto ni Alihid Vilasiran. Ma'am Barkit Tribe, good afternoon. Kay Kimpoyo Loda, always good, naga-monitor, nagapamati sa ating pagpangalagad. Sara Reyes, good PM Action John. Si Sara ko no, taga La Carlota, nagatanaw good live. Sir Melili Oligo, good afternoon. Sa may Bani Cafe, sa may Barangay Tangob, watching 24/7 sa Aksyon Radio Bacolod. Salvacion Tamayo Langga, good afternoon. I'm watching now, Sir John. Thank you so much. Ma'am Jocelyn, thank you also. May promo, tas Aksyon Radio Bacolod in the coming days. I guess it's on August, mga ka-Aksyon. Amo ni ang something daog ka. It will start on August 15 as far as I know. Pero masugod na mga ka-Aksyon na paglibot dari sang mga sa kapanagtag sang coupon mga ka-Aksyon. Nahulat-ulato nyo na sitag sa may areas o kung sa mga lugar, kung maakitaan ka mo dira sa amon mga personnel, madakpan ka mga bingan nagpamati through Facebook Live or radio station. And pamati ka mo ha, because once mabunutan ang inyong voucher, inyong coupon, you will only given few hours mga ka-Aksyon to claim it. Unless otherwise kung outside of Bacolod City, you could claim this one a day after. So isa ka adlaw pagkatapos. So may mga may mga ara kami ginagatag ng mga pakonsuelo, no? Para diri mga ka-Aksyon. Okay? Sa aton mga tagpalamati sa aton mga Facebook Live viewers, aton mga avid listener to Facebook. Ayon aton i-share nyo gid mga ka-Aksyon via live sa inyong wall, no? Sa inyong news feed ko sa wall nyo gid mga ka-Aksyon, no? Kay para mabalaan ginaton mga ka-Aksyon nga damo man ta malabot it would also improve our reach, no? Diri sa aton nga pagpangalagad. Like this afternoon, both kadamo na sa nag-share. If damo pa gid mag-share, the better, no? The better kay damo mag-share, damo kita may mabalaan nga naga-monitor gid sa aton nga pagpangalaga. Damo Ma'am Ana Sinoro, si Sarah naga-monitor gid ko, no. I don't know sino ni si Sarah ni. I'm not familiar with Sarah, Ma'am Ana Sinoro. Sige, no? Ano na kamo standby na kamo mga ka-Aksyon. We will update you sa promo starting August 1. We will present here sa Aksyon Radio ang atong mechanics angot sina
Inyo man na mabalaan mga ka-Aksyon. No? Basta di ka muna kapamati sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod. Okay? Sige. Sila Maris, Flor, Diday, nagapamati gid ko no. Good afternoon man kay Ma'am Jinky Dialagdon. Good afternoon dira from Phoenix, Arizona. And kay Ma'am Vanessa and Doc Matt Mayo from Minnesota, USA. Mayong hapon dira sa inyo, no? Kay Kapitan Ricky Mijares o Barangay Banago, good afternoon. Kay Kapitan Boy Pico, Barangay Mansilingan, mayang hapon mandala sa inyong atanan. Dugay-dugay, balo nato ng update sining balita. May angot mga ka-Aksyon sining isa ka bata ang babae na patay bangod sa dengue mga ka-Aksyon. Stand by! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Sports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Ingagaon na nato na report gika naman kay Aksyon Dale Salazar sa City Hall. 11 anyos nga bata nga babae patay mga kaaksyon bangod sa dengue. Diri ni mga kaaksyon nga nagluntad sa syudad sang Bacolod.
Aksyon Radio City Hall Report. Ibinaso mga panahon nga pertigid mga kaakson ang kaso sang dengue sa probinsya sang Negros Occidental. Sa detalye sa daton si Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mayong hapon. Yes, Aksyon dyan na nagdangat na sa pitotanan ka mga individual ang nagkalamatay bangod sa dengue. Diri sa mga syudad sa Bacolod, pinakaulihid diri nga na-report ang isa ka 11 anyos nga bata nga babayi from Barangay Granada. According kay Dr. Grace Tana, ang pamuno sa Bacolod City Health Office Environment Sanitation Division nga late check-up action dyan ang kabangdanan na kundaga ulitin niya sang ginadala sa hospital. Ining napatay nga bata nga babae action dyan na rason nga according kay Dr. Tan mas mayo ng early consultation mahimo kung kadwa ng adlaw nga wala pa nagtahaw ng inyong nga hilana sa magpa-check up na para matangan gayon sang medical attention. Nagapakita diri sa record nga ginpadala ni Dr. Tan nga mayari diri sang 14 tanan ka mga kabarangayan diri sa Bacolod City nga mayara sang clustering sang dengue cases action dyan. Lakip diri ang mga dalagko nga mga barangay kang isang barangay Mansilingan, barangay Takuling, barangay Handumanan, barangay Alihisa, barangay Sumag, barangay Tango, barangay Singkang, barangay Villamonte, Cabug, Salisa, Granada, barangay 14 kag barangay Stefania. Gin-explain ni Dr. Tan nga nagakatabo ang clustering sang dengue cases kung ang isa ka lugar action dyan mayara sang isa o kung duha ka dengue cases sa sulod sa isa ka semana o kung isa ka kaso sa kada semana sa sulod sang duha tugtog tatlo ka consecutive weeks sa may syudad sa Bacolod. So sa karona ang ginahimo diri sa Bacolod City Health Office padayon na pagpasangkad sila sining dengue drive nga campaign. Angot man action dyan, sining 4S nga ginaduso man sa Bacolod kag Department of Health, lakip man sa Bacolod City Health Office action dyan. So lakip diri sa mga panugyan ni Dr. Tan ang early consultation kag ang pagpabilin nga matinlom ang palibot. Pamatian naton ang tingog ni Dr. Grace Tan, ang pamuno sa Bacolod City Health Office Environment and Sanitation Division. Yes, action dyan. Kaun na lang sa action firing line. Yes. Tinato ng tingog ni Dr. Tan, pag according sa iya, nagsaka iya ang dengue cases din sa Marshall sa Bacolod, nga sa kabugusan, mayara na tanan sang 345 dengue cases as of July 9, 2022. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Aksyon, Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio City Hall Report. Salamat gid sa balita ni Aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Sining hapon mga ka-aksyon ginanunsyo ni Vice President Sara Duterte kag Education Secretary Mansa Sumonga sa nagapungkong ang tekniko mga ka-aksyon sa DepEd nga sa maabot nga academic year 2022-2023 hindi required ang pagsuksok sang uniforme para sa mga estudyante sa pampubliko nga buluthuan. Aksyon Radio Mga kababayan, kalalakinan kag katunga-tungaan sa pagpauli sa inyo tag sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante May kinapasin o Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02 na. Lapaw na kita sa panahon mga ka-aksyon. Mayang hapon lang kay Sir Mario Alvido Aquiza, Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Deding Haluamiento, Ma'am Bebe Gregorio Yulo, Toto Balolot, dra, good afternoon. Kag sa tanan naton nga mga tagpalamati via online kag on air. Kag inyo na batihan na kabusan nga pagpangalagad sa atong natuntunan na Aksyon Reports Afternoon Edition. Lunes kita nga presentation, Hulyo 18, teg 2022. Salamat gid sa aton nga Patrol 2, ato naman nga Crossing Patrol po kay Aksyon Zil Minado. Back to back kay Aksyon Papang Nixon Tahoma. Aton nga News Center Aksyon An Defensor Lisay, samtang diri naman sa aton nga Studio A Master Control. Abod naton si Aksyon Henry Espolgar kag Aksyon El Rey Dotillos. Standby na sa Aksyon Balita Evening Edition upod kaya kay Aksyon Dale Salazar kag Aksyon An Defensor Lisay. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahangina na ko naman si Aksyon John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang.
Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.